Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes Pitsa 23 na bulan sa Oktobre tuig 2020. 63 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 70 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:03 na. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, task force disiplina, magabulig monitor sa mga sementeryo angot sa ginapatuman nga health protocol. Coast Guard Southern Visayas nagpasalig kay Gobernador Lacson nga pasangkaron pa ang maritime apprehension. BCPO-PIO nag-abiso sa mga puluyan nga sa mga subdivision maghalong kag mag-alerto sa mga kawatan sa tion sang maulanon nga panahon. Mangingisda nadakpan matapos nakuhaan sang armas lutang sa siyudad sang Cadiz. Balita nasyonal. Isyo naton karon nga aga. Ari na, ginkwestiyon ni Senador Risa Hontiveros ang pagnubo 2 kabilyon nga 2021 budget sa 33 ka national kag regional government hospital nga posible makaapekto sa COVID-19 response sang pungsod. Sa pahayag ni Hontiveros nga 3 sa mga hospital na ibanan ang pundo ang major COVID referral centers sa mga syudad nga may mataas nga kaso sa kada reyon. Suno kay Hontiveros, ang bilyunes nga iban sa pundo sa tunga sang pandemya ang magaresulta sa pagnubo man sang kapasidad sang government hospital sa paghatag sang serbisyo kag libre nga bulong. Ginakabig ni Hontiveros nga ini anti-poor, anti-people. Suno pa sa senador, wala mahibalaan kung tubtubsan o ang pandemya. Kag dapat nakahanda ang mga hospital sa pagdasga sa mga pasyente. May rason man, dapat preparado ang hospital. Ang iban ganiya ginatinguan gid nga dugangan ang capacity bed sa mga hospital. Diri sa aton sa Bacolod, si Kong Greg nagaduso gid nga dugangan ang mga hospital bed labi na gid sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital agod nga maka-cater sa mga pasyente. Hindi lamang sa COVID-19, sa karon puwerte na ang pagdinaguso sa mga balatyanon. Ang malain nga balita kay may ara palayag kung kaisa ang aton regional hospital nga hindi na sila magbaton sa pasyente bangod gutok na.
wala na sang lugar. Kung may ara giman lugar, wala nurse kag doktor nga magaatipan. Amo na subong, perte kakulang. Amo na ginapabot sa aton gobyerno nga kabay pa. Pagkatapos sang pasinawan sa pagka-doktor, madamo ang mag-a-apply gi doktor sa gobyerno, agod nga madugangan ang pursa sa mga hospital. Apang kalabanan, sang aton mga doktor, kung makagraduar na, ang ginapinsar sini, malupad pakadulong sa iban nga kapungsuran. Of course, hindi man naton ina mapunggan, ila inaya, din iskwilahan, din gastuhan, nga ang plano nga kung makagraduar, magapadulong sa iban nga kapungsuran, agod makaangkon sang maayong benepisyo, maayong sweldo. Amo nang siling kubla, ang mga nurse kung kaysa pungganta, nga makakadto sa iban nga pungsod, ti punggan mo siya, kay luyag ya sang greener pasture, makasarang ka, sang ginasweldo sa iban nga kapungsuran, bisan nagilang ang ginasweldo sa nurse dito sa Singapore, porte ya, 3 kapilo ang ginasweldo, dito ikumpara diri sa pungsod Pilipinas. Kung matupungan ninyo, bisan hindi na lang ang sa Singapore, ang iba na lang kaiping naton sa Asia, posibilidad ang aton nurses hindi na ni magpadulong sa iban nga pungsod. Maserbisyo kaya sa iban nga rasa, sang sa magserbisyo ka sa mga Pinoy. O galing, sakripisyo ang aton mga nurse, mga pangalaga dito, sa mga foreigner, bantay dito sa mga putian, ang ginalagas, mataas nga kompensasyon. Hindi mo man na mabasol ang aton nurse, doktor, nga magpasimpala dito. Kay kabalo sila, gingastuhan ng ila profesyon, gintunan sa malawig nga tinuig, pagkatapos, purte kagamay sang benepisyo, purte kagamay sang sweldo, di kundi magapadulong sa iban nga pungso dito ya, gadulubli ang sweldo. Kag ini, kinamatarong niya sang tadya katao, nga magpadulong kag maghandom, nga malapot nila ang ginatawag mataas nga kompensasyon para ibulig sila pamilya diri sa pungsod Pilipinas. Amo ina, ang nagakatabo ti karon, did-an ta pa, ibanan ta pang pundo sa mga hospital, wala na. Ang buot silingon problema nga dako ini, pag-abot sang mga panahon nga sudlon kita, kag atakihon naman kita sa nagkalain-lain nga mga pamalatian. Ang punto naton, simple lang. Dapat ang tagaan naton sang prioridad ang ikaayong lawas, ang mga hospital, edukasyon. Amo inaya, ang tagaan tutok naton, ikadwa lang ina mga impra kag iban pagid. Kay amo na siyang pinaka-importante gid. Wala ta kabalo pag-abot sang pila ka tuig basi kun wala man naton ginapangamuyo, sudlon kita sang hindi magkalaamo nga balatian, mapalak naman kita. Sa COVID-19 pa lang, damasukan na kita. Porte ng gastos ng gobyerno, nagsarurot ng aton ekonomiya. Amo ina nga dapat ang mga ahensya nga mas nagakinanglan, amo ang tagaan prioridad. Hindi kaya mga pitsi-pitsi ang mga pila ka mga proyekto nga laban sa ginatawag naton malapit sa korupsyon, amo ang ginauna naton. Unahon taniya ang ikaayong lawas, subong man ang edukasyon. May rason man si Senador Risa Hontiveros nga kwestiyonon ini, bangod sang pag-iban sang dako nga kantidad kag pundo sa nagkalain-lain nga hospital. Importante ini silingko sa palaabuton kag sa pila naton ka mga kaapuhan buwas damlag. Ngayon magpagbugtaw nila, pagdako nila, daw medyo maayo ang kondisyon, kaya ang pundo dalagko. Makasalig kita nga mas mayad ang ila sini palaabuton buwas damlag. Kabay pa, bisan paano, may ara man kita mga kongresista ka mga senador nga mag-aarang ka sini kag idusogid dugangan ang budget para sa ikaayong lawas kag pamatian ang ginaingos man sang aton sini mga manunudlo sa hanay sang edukasyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na ang aton sini probinsya? Kamusta na ang dakbanwa sang Bacolod? Biyernes na. Oy, lapit na lang kag mapugday naman ang bulan sang Oktobre. Saylo na kita sa bulan sa Nobyembre. Kamusta na ang aton sini ginapaabot nga mga aktibidades? Nobyembre 1, 2, sira ang mga sementeryo. Subong pa lang, kadto na kamo. Halad na kamo sa inyo mga pinalangga nga mga nagtalaliwan. Sementeryo subong puwerte katawhay. So, makahatag kagid sang imo sinipag sulusugilanon sa mga pinalangga mo nga nagtalaliwan. Kamusta man ang aton mga merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol sa sining nga mga tinion. Basta Biyernes ganit tandaan nyo, ang nagaman sang aton patrol, guwapa it dalaga. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, good morning. Bugtaw na dapat ang tanan. Thank God, it's Friday na naman, Action Fred, no? Sakto gito, agree gid ko sa hambal mo, Action Fred. Ngati tulot temprano pa dapat magbisita na sang ila sini nga mga himata nga nagtaliwan. Mangod nga actually October 29, Action Fred, pasirad ana ang mga sementeryo. Ti nagligad pa nga semana, nagdeploy na sang kapulisan para magbantay amat-amat sa sining mga sementeryo diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ugaling kay ti ginapahanugutan pa nga magkasulod kag amat-amat man ang mga tawo, mga pumuluyo nga magbisita naman sa ila sini nga mga minatay. Di amo na, Action Fred, ang tradisyon na lang na actually sang Pinoy nga November 1 kag November 2 gid mabisita sa ila mga minatay. Pero actually any time of the year pwede gid, Action Fred, no, magbisita. Galing kay ti do amo na lang ang balila, Action Fred, sa una ga ba kay mga sa November 1 kag November 2 ito ga bisita kay lulo kag kay lula. Nga pwede mo lang sa iban nga adlaw hambalya. Kay ti balaan mo November 1 kag November 2 damo nagabisita sa ilang minatay sa mga sementeryo. Di karon masunggod na to si lulo mo kag si lula mo nga wala sila ya bisita sa amo na nga adlaw nga ti ila ginapagdumdum ni Action Fred mo. Actually November 2 gid ya ang All Souls Day, di bala kay ti ang November 1 is All Saints Day. Correct. Galing kay ti ang Pinoy November 1 pagtapak pala actually October 31 tigkalalag na ng iba nagasala. Daw na anda na. Oo. Nagasala na pamakal sang pilit, Action Fred, no, kag kalamay nga pula para may sulumanon pagkabuas. Action Eden. Action Fred. Di binas kita nga may kilo-kilo na kita nga pilit gagi panagtag sa istasyon. Perfect. Kada May kalamay naman. Oo, tuigan ginay, Action Fred, no. So salamat kay Miss No na Action Fred sa iya nga ginhatag nga pang tigkalalag naton. Kay ti amo maning isa man sa naanaran sang Pinoy nga event nga ti subong medyo ipaiway gid, Action Fred, no. Kay kung madumduman mo iban nga mga pribado nga sementeryo bala, may ara na sila gani, Action Fred, no, mga events bala nga ginapatigayon kay ti sa private nga sementeryo, pwede lang iya nga makatiner-tiner ang mga pamilya kahit ilapad to, pwede lang sila kaon to whole day hasta magabi arat sila. Unlike sa mga public cemeteries nga ti madagkot ka lang gid kag magpangamuyo kag maglakat naman kay hindi ka man pwede katiner dito. Ti amo na subo nga ang imbes nga amo na tong pagtan-aw sa Action Fred mo sa iba nato nga kauturan nga pagdumdum sa aton mga minatay in a joyful way naman kuno, Action Fred. May ara gani tao yung nga kada semana gabisita sa iya minatay? Oo, may ara gani, Action Fred. Kagaabi mo bala sa drama lang nga kung kakasubong isa ka tawo ginabisita ya abi mga ginikanan nga nagtaliwan, pero may ara gina, Action Fred, nga naga-exist, no, diri man sa aton. Pero anyways, amo to bala takbal man sa aton kapulisan nga
hindi lang magdululungan ang magpamilya kadto sa sementeryo, hindi lang pagpabaikan nga nag-iisahanon ang balay, although nga hindi mahakwat ang balay, pero mahakwat ang mga sang balay. That's why nga dapat maghalong-halong gid kag ulo aligmat kag bisan kuno tupad balay mo hindi mo na pagpabalon or hindi mo man close mo lang tupad balay, hindi mo na pagpabalon malakat ka kundi ka makadto kay base makapulo pumangkot dira ang mga malain nga ginhawa. Kag mabalaan nga sa mo nang adlaw wala kamo nga magpamilya tapat gid pahimuyong gid kamo pag-abot sa inyo Action balay. Eden. Halong-halong lang. Yes, action. Mangkot lang ko. Kundi kalabanan Nobyembre 1, may ara ginaya ginaluto-luto. Anong pinakapaborito mo? Ining mga ginaluto sa tion sang tigkalalag. Pinaka-paborito ko gid action Fred suman. Suman. Ang ginaya, oo. Di ba lang action Fred, ang Pinoy do may do may mga scheduled ng dishes or kalanon depende Oo, sa event, di ba? Makaon mo lang na sa tion sang tigkalalag. Mga ibos, Correct, Action Fred. mga Balenciana, suman, bayi-bayi. Amo nang makita mo mga umot kon kaabot ka sang sundol. O kaabot gid action Fred. Oo, namit, no? Para perfect, oo. Kag ti sa aton niya mga Roman Catholic abi nagapati kitay abi sa halad-halad man sa patay bala. Ti dapat may ara gini action Fred ya, may ara na anong tawag na bala nga mama na bala action Fred. Sa mga katigulangan. Halad sa altar. Oo, halad Ibutang mo sa altar ang pagkaon. Kaya kung makaon ng kalag. Pagkagaw wala niya, higing kaon sa kalag. Balit. Gaon sa subay. Porke, Amo no? ginaction Fred na anaran man sa nga to tarati. Amo na pagkaon abi every November Valenciana. Suman, do laka kalaya makakita naghahanda spaghetti kay do pang Christmas na iya. Spaghetti, salad na mga muna action Fred pero konti Semana Santa naman niya lugaw. May mga scheduled dishes gidya mga Pinoy. That's why it's more fun in the Philippines. Correct. Action Fred. Mo ginaya. Ay, sige lang kay lapit na lang liwat nga it's more fun in the Philippines kay makabalik-balik na kita action Fred sa aton man sini nga leisure travel knowing tubong nga may plano iya ang Emergency Operations Center o kon EOC sang syudad sang Bacolod nga magpatigayo naman sang surveillance testing sa iban pagid nga sektor. Kung madumduman action Fred nagpamangkot yung vendors nga kami gid ginalaot nyo ya nga kami mga vendors gali kay ginuna lang sila action Fred no. Kabalo naman kita nga may plano gid ang syudad nga after sa mga market vendors, flower vendors kag sa dira sa Manokan country sang ginpatigayunan sang surveillance testing plano man action Fred nga patigayunan ang mga nagabaligya sa satellite markets, mga transport sector, mga barangay health emergency response team, mga frontliner nga yara sa isolation facility, uniform personnel kag iban pa action Fred. So ginamat-amat ang mga sektor nga masami nagatubang sa nagkalain-lain nga mga persona kay ang we all know ang mga private action Fred nga kompanya nagapatigayon man sang kagsa nila man ka mga testing sa ilang nga empleyado. So kung tanawon mo action Fred, kung tanan mapatigayunan na sang testing kag magnegatibo abi dira ang tanan, do makumpiyansa ka hindi ka malatnan sa COVID-19 pero wala tagahambal nga kinanlan mo na nakaso ng face mask mo kay nagahulat kita ya sa health authorities mismo nga sila maghambal nga COVID-19 free na gid ang bugos nga kalibutan. I know action Fred maabot ginang time kag hindi gina imposible kabay pa kag nagpahayag daan si City Administrator ang kahapon action Fred do kanami naman nga balita kay may duha kuno ka barangay nga lapit na gidlang maging COVID-19 free so kung magdugang 21 na action Fred ka barangay out of 61 diri sa syudad sang Bacolod amangin COVID-19 free kag kabay pa once ma-COVID-19 free na sila hindi na action Fred magbalik o kon malatnan liwat no. That's why nga aton nga mga barangay kapitan kag iban nga opisyal sang barangay nagapaninguha gid nga once ma-COVID-19 free na gani dapat mapabili na gid ang amo na nga status para maprotektahan hindi lang ang ila man pumuluyo kundi makabulig man sa
diri sa syudad sang Bacolod. Samtang Action Fred sa ato ni baluan iyan nalakip ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa 33 ka mga national ka government hospital nga ginibanan ang pondo para sa tuig 2021. Amo gani kay nang siling ko, ang report ko kay nang issue naton sa aga nga ni nga ang hospital gid ang ginibanan kay importante na ang pundo para sa hospital. Amo man Action Fred ang pamangkot sa iban nga nakibot ang iban kagapon kikabalo kita ya. So far ginaduso pa lang ning Bacolod City General Hospital, regional hospital dako gid nga bulig sa aton. Pero paglambot sa next year Action Fred ti ibanan iya sang 2 bilyones pesos ang pondo sang iban nga mga government hospital ti wala kita kabalo kung pila gining sa regional hospital. Ti do ka budlay ba Action Fred subong gani nga kung may appropriate na sila bi subong nga ano ni nga pondo nagaulog tas pang iban kaya mo na yun ang kakatabo dira sa hospital, how much more kung may ibanan pag Action Fred ang aton sining ang pondo I mean sang regional hospital. So bantayan tani kay base may mga pagligwat pa man kay abi tagani kay sa 2021 na dudla na natabo sa 2020 kinahanglan nga dakoon ang pondo although 2 digits ang nagadugang sa syudad nga nagadugang sa COVID-19 I mean pero tido gulugagmay na Action Fred kay presto 2 days ago 4 iya ang nag-positibo sa COVID-19 kagapon nga adlaw do 13 Action Nadula si Action Eden ang bitawagan ta siya sa aton nga special communication sa dugang nga mga impormasyon. Ara na siya? Action Eden, come again. Yes, Action Fred. Adlaw 13 ang na-record sa syudad sa Bacolod kahapon iya I mean 24 Fred. So although nga 2 digits at least gamay na lang gid wala na nagalapaw gani 50 Action Fred ang daily cases diri sa syudad sang Bacolod. Samtang ang Negros Occidental ay ang mayara ni Action Fred sang 38 tanan ka mga COVID cases, new cases nga na-record kahapon. So lastly, Action Fred, dalon ta lang no for update. Ang Negros Occidental kahapon nga adlaw, as of kahapon nga adlaw, may 4,116 ka kaso sang COVID-19 nga na-record. Samtang ang syudad sa Bacolod, ang mayara iya sang 4,646. Pero 507 lang dira ang aktibo man nga kaso. That's why gani halong-halong kita sa ato mga ka-aksyon para ti mauntat na gid ang mga local transmission, mapaaganhaga na ang paglatnanay sang COVID-19 para makabalik na kita tanan sa aton man sini nga nakaran man sa aton pagpangabuhi sa pangadlaw-adlaw. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, observation report kag iban nga balita halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Mabulubugnaw bisan matuod nga wala magulan nag-iskirda na si Pipito. Pero may ginabantayan naman kita amat-amat mga low pressure area nga nagasulod sa pungsod Pilipinas. So extra nga paggalong. Okay na, areglado ang aton mino, dugay-dugay ano ang ginaluto naton nga pamahaw pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-blooms.
isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay Sansan ang mga kahintangan responsable nga pagbalik Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. May ara na kamo da, pulo pamahaw, may nadumduman na kamo. Ang ako niya, luyag ko sumo, makatula manok, ibisaya bla. Baklan mo kapayas nga gahulhag pokid, paitan, sampawan dahon katumbal, sos. Higupon mo sa pagbakit nilang gaaso-aso pa ba, kan na miton, ho. Pagkatapos may turta ka nga talong bla. Doon mo nang ginapulo pangita sa nga kung ginhawa, karon nga kaagahon. Kamuda, ano ang napinsaran nyo nga pamahaw? Namit Matay ko gahilab ang sulok-sulok ko. Morning sa inyo, morning. Bao, una nga hutong sang aton sini nagamonitor karon nga kagahon kay Maki Arigen. Good morning kay Erne Odascolidas, kay Ibon Bosher, kay Evelyn Nepomuceno, kay Jen Ignacio, kay Edward Estranuba Francisco, kay Maritzo Gonzagada, kay Bia Jonathan, kay Banisa Mayo, ba sa Wisconsin siya, nagamonitor. Banisa, good morning. Kay Dilia Liabe, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kagkaagahon. Oy, sa aton gali mga kauturan, areho sa panahon balasang pandemic, daw ang krisis na ton bilog nga kalibutan gid masyado kabudlay no sa pagpangabuhi bisan ang mga magagmay kag dalagko nga mga plantador ga kuriet kun nubo ang ila patubas areho basi makabulig ini sa inyo ang paggamit sang unique complete fertilizer sa inyo katubo. Mga balita nga una nabatian
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Hindi maghalin ha. Mabalik pa ko, unahon ko lang niyo ang paid program. Please stand by. Kuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwarag-warag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon
nga nagapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Rom Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, Padayong pagpangalagad sa aton mga kauturan, pulo pangamuyo kita tulutangla sa kalangitan pagkatapos sang Nobyembre 1, Nobyembre 2, All Saints Day kag All Souls Day, base kon may ara kita maayong bulubag-o nga mga bulubalita angot sa COVID-19. Base ang ginaayo bala sang syudad sa Bacolod nga manaog kita sa Modified General Community Quarantine i-grant ini sang National IATF diri sa Bacolod kag may ligwa-ligwa na kita nga makalagaw-lagaw sa mall kag idog-idugon kon mahimo kon matagaan igtalupangod ang korpyo imbes nga alas 10 himuon alas 12 tubtob alas 4 ang kagahon agod may ligwa ang mga negosyante, ang mga kalan-an kag iban pa mga mall nga makagulo ganansya samtang nagahilapit na ang bulan sang Disyembre. Amo ina ang maayong balita. Inatanan depende pa sa ginasiling ko kon magdisiplina kita sa aton kaugalingon. Kung magsarurot ka magnubo pagid ang biktima sining nalatnan sang COVID-19, posibilidad base kon makaguluginhawa kita, makaligwa-ligwa na kita sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Kabay pa nga matagaan ini sang igtalo pangod sang national government. Nagadyutay ang ginaigo sang COVID bangod sang disiplina. Ang tanan nga mga pumuluyo sa Bacolod, halin sa magamay pakadto sa dalagko, halin sa hubin pakadto sa tigulang, nakaintindi na nga kumagwa sila, kinalan may face mask sila, may face shield sila, social distancing kag iban pa. Kita mo, bintaha kon may disiplina. Kog kon wala sang may nagalalis kag tig-aulo sa ginamando sang national, provincial, lokal nga panggobyerno.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Oy, libre nga medical check-up, libre nga Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Morning lang kay Rudy Berm, kay Arvin Alejandro Evangelista, kay Mon Lisay, kay Alex Muntisa, kay Didene Juna, kay Heaven, good morning. Kay Rinan Payong Gayong, good morning man. Maayo lang nga pag-upod sa aton, karon nga kaagahon. Morning man kay Engineer Mungkada dira sa Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, gabugtaw na ni. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay pare Remias Arroyo, ga pangapi ka na da pare? Sigurado gaplo pangapi na. Si Raul Alibugas Dalomda, Bertona, good morning. Kay pare Erning Hurilia, nagamonitor na karon nga kagahon, morning lang. Kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirreda, kay Lore Aporado, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Bibitan, good morning. Kamusta na? Si Engineer Nariel Bantay, si Lorene Canson, good morning man. Si Nini Pato sa Burgos, kamusta? Padayon nga nagamonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Ang nareklamo sa mga senador niya, kadamo sang pro-insect gaobra sa duha kadlagko nga proyekto man. Doon natingala sila. Nya insect tanan, gina-question nila, ining ginaobra bla, nga mga taytay dito sa Metro Manila. Durante sang budget hearing sa Senado, nagligan nga si Mana, yung pamangkot nila niya nga daw puraw lang na insect lang gaobrada sa Estrella Pantaleon Bridge kag Subuma Binondo Intramuros Bridge. Siling ni spokesman sa Malacanang nya Baloka, ina nga proyekto funded ina tanan pundo gikan sa pungsod China nga ti pabayan ta nga magkuha masla sa ila mga trabante nga puro man insect. Pero no, daw nya pabayan ta na sila nga magpili nya, pro kung may ara da Pinoy nga basi pasudlo na mayad man, pero hindi ta kapilit sila, babayan iya tagaan ta sila 100% ila na mo. Ila tanang gasto na ang duwak taytay, so babae das la nga magkuha sang kaugalingon nila nga mga worker. Tiyan mo na kay donasyon kuno na mo sang pungsod China. So ang tanan nga mga worker, mga Chinese. Di may mga lahi kita mo nga kinahanglan kung may mga proyekto ang gobyerno, kinahanglan laban sina ang trabante kinahanglan Pinoy. Ti iniya, siling ni Harry Roque, siling niya,
pabayaan na sila. Ihatag na sa ila, kung gusto nila kag may luyag sila pasulod nga Pinoy, mas maayo man. Pero, hindi naton ina sila pagpahilabtan, kay 100% donasyon nina. So, ang mga eksperto sa pag-obra sa taytay, taga-pungsod China. Of course, ang tanan nga mga trabahante, taga-pungsod China. May kuntani kung proyekto ina siya, ang nagabayad gobyerno, kaya daw medyo may pudir-pudir kita. Tigaling pungsod Pilipinas ni mo. Kuntani kung nagbutang gigiman sila proyekto, pasudlon man nila, bisan pilalang ka mga Pinoy da, nga trabahante. Daw hindi man na mayo nga puro lang Chinese, no? Kay pungsod Pilipinas ni mo. Tigaling, wala tamay mo. Plangga giman niya sang Pilipinas ang China. Kita mo? Ga regalo sila ya. Ga obra sila ya sang mga taytaya. 100% funded sang pungsod China. Amakin mo yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 4:53 na. Oy, sa aton mga mangunguma, good morning. May sinuptan ka mo? Kung wala ka mo sinuptan, aba, kag maka-eksperyensya pa ka mo sa manubo nga patubas, disgrasya ged. Subong galungay pa ang mga mangunguma sa gobyerno, pataas-taasin nyo man ang bakal sa ngamon humay para mauli-ulian man ang ngamon gasto, pestisidyo, abono, kag iban pa. Ariho, mayo nga panugyan, basi makabulig ini sa inyo ang paggamit ninyo sang unit complete fertilizer. Bangod, ginapataas ini ang inyo patubas. Paano? Gamit kamo sang 2 kabag sang unit complete fertilizer sa first dose kada ektarya. Opde sa 1 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang humay. I-follow up sa second dose sang 2 ka unit complete kag 1 ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unit may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang unit complete fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payaw, Kabangkalan kag sa inyo suki nga agricultural store sa dugang nga Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagli
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Runa Rihida Traba, hari siya. Kay Genevieve Pahilanga, kay Mary Grace Nalagon, kay AJB Laho, kay Maria P. Marabilia, kay Cory Bidaha. Ba, nagamonitor siya dito sa Pungsod. Quiet. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:04 na. Report naton sa Kapitolyo Coast Guard Southern Visayas nagpasalig kay Gobernador Lacson nga pasangkaron pa ang maritime apprehension. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:05 na. Dugay-dugay, pasudlon ta ang report ni Aksyon Marlon. Pipila ka mga balita ba kahapon? Ano mo tong balita yang mga manunudlo to? Nadakpan iya, luwas nga nagatudlo sa eskwelahan, daw ga baligya pa siya bo, kanamiton nga klase sideline. Ari na ang report ni Aksyon Marlon. Aksyon Marlon. Gain pasalig ni Philippine Coast Guard District Commander for Southern Visayas Captain Eduardo De Luna sa kaya Governor Bong Lacson nga ina pa nga pabakuron kag pasangkaron ang maritime apprehension sa batok sa mga violators kag i-improve man ang source kag rescue capabilities. Ining pasalig ni De Luna sang siya ang mag-courtesy call sa kay Governor Lacson kahapon sa Kapitolyo Provincial. Una dari ang Philippine Coast Guard Southern Visayas ang nagpangabayman sa duga nga mga personnel. Ini matapos nga nibaluan nga underman o kung kulang sang mga personnel ang ilasri nga talatapan. Ang PCG Southern Visayas District ang nagasakop sa mga probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, kag Isla sang Siquijor. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:06. Standby. Ibalik tang dugang mga balita kag mga isyo. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong sa inyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin. Philippine Standard Time, las 5:14 na morning lada kay Milchurita Pereira, kay Vanessa Mayo sang Madison, Wisconsin, naga-monitor karon nga kaagahon. Dire kita balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, BCPO PIO nag-abiso sa mga puluyan nga yara sa mga subdivision maghalong kag mag-alerto sa mga kawatan sa tion sang maulanon nga panahon. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginabisuhan ni Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang pumuluyo nga dapat mangindalerto sa sining maulanon nga panahon. Ilabi na sa mga locus housing kag subdivision dinhi sa mga syudad sa Bacolod. Hindi malikawan Action Fred nga ining maulanon nga panahon oportunidad sa mga kawatan nga magpanunod-sulod sa mga puluyan, especialmente oras sa kagabihon kag oras sa kagahon. Sunod kay Pico Action Fred, nagligad nga bulan ilagin sapol ang mga homeowner association nga dapat maghimo man sa pamagi agud malikawan ang mga kinawatay nga nagakatabo sa pila ka mga subdivision diri sa may syudad sa Bacolod. Nagapilar man Action Fred si Pico sa may mga makasarang magbakal sang CCTV nga dapat magbutanggid sa sinipuluyan agud makabulig man sa investigasyon nga ginahimo sa kapulisan kung may ara man kaso sang kinawatay. Dapat may alerto ang mismo nagapuyo sa sulod sa puluyan kag ipasiguro nga nakalak ang mga bintana kag gate sang ila sini nga puluyan. Sang nagligad Action Eric nga mga binulan may aran kita coordination ina sa aton diri nga mga homeowners association nga mag-cooperal man sila, magbulig man sila sa aton sa pagbantay labi na gid ini mga low cost housing or subdivision bala nga wala mga perimeter fence. Kag dapat may ari gid sila coordination sa ilang mga barangay para maaksyonan man kag mapabutangan sa mga bipat or tanod nga mga bulig sang security. Kag gina-encourage din naton Action Eric atong mga kauturan nga kung makasarang man lang magbakal sang CCTV nga ipahamtang sa ilabalay o sa gate, gina-encourage naton nga mag-purchase sila kasi subong medyo burubahado naman ini nga mga gamit o ini mga gadget kaya po gini mabulig on kampanya sa kinawatay ang atong paghahambalan. Kag isa pa ang ginahambal naton permi nga hindi gid pag i-abandon o kung bayaan ang balay. Dapat may mabilin gid every time nga maglakad o kung maghalin sila kung may kakadtuan magkakadto sa mga mag-shopping, mabakal sa groceries, dapat may mabilin gid sa tagsa ka mga panimalaya. Kay dire sa Bacolod halos tanan dire nga area sa aton may mga signal naman. Maski keypad lang ang mga cellphone dapat may ara gid na kag ang aton nga mga hotline nakapaskil na ina sa aton mga
Facebook account no sa Bacolod PCR ara dire nakabutang aton nga mga hotlines number sarang ina matawagan kag dapat kung masarangan luwas sa CCTV enclosed gid dapat may mga kudal nga mabakod kay hindi man madali bla masulod hindi dali masakaan niya action Eric kung pwede na itong butangan man ang atong labalay action Eric basta sirado lang pwede kay makapabutang hindi makinanglan kay dirasa nga ido maski Bisaya gani pwede na kay dako gina mabulig kung pag-alarma bala makahatag ya sa ato niya sa mga signal na may mga tao na naga puro pangalihid o kung nagapangilagya sa aton mga pangimalay. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sabit Malaka Gamala kay Nunoy Efren Salanap nira sa mga naga-monitor karon nga kaagahon morning lang may lang nga pagmulo-monitora tagsagid kakagahon. Oy, ang Santon Plus Herbal Capsule ang inarekomendar sa madamo na. Kaysa una, kung may goiter ka, may bukol ka, sa baga may tumor ka, ginapaoperahan nina. Ang pag-opera, maayuman, wala gid problema. Amo lang galing ina, kung magpa-opera ka goiter sa liog mo, kitaon gid, may agi, may pilas, may pinalian. Subong ya, bangod sining Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. So kung may bukol, tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sigurado, hindi ka malatnan trangkaso o bosipon nilanat mga kabangdanan ini sang COVID-19. So ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule, Mighty C. Wala man igabulag ang duha, gaupod perme, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal ninyo. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap na ton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 1732. Una nga bula, resulta 17 kag 32. Second draw, kadua nga bula, 23-28. Ikadua nga bula, resulta 23 kag 28. Third draw, ikatatlo nga bula, 37-18. Ikatatlo nga bula, 37 kag 18. Ari pagid. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kitang jackpot dako na. 131,168,569. Resulta kombinasyon in any order 27, 33, 23, 2, 14, 48. Resulta sang 649, 27, 33, 23, 2, 14, kag 48. 642 kita. Ang jackpot 36 milyones 27,395. Resulta kombinasyon in any order 20, 2, 37, 25, 18, 6. Resulta sang 642 20, 2, 37, 25, 18 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasumbanwa Mabugaw nga hangin Agadapyan na Ikaw na ginapamatian Namon ginasandigan Tingog sa Please go ahead. Good morning, Action Friend. Natala na nga magabulig sa pagmonitor sa mga sementeryo ang Task Force Disiplina angot sa ginapaabot nga pagbisita sa publiko sa ilang mga minatay antes pa man ang temporary closure nga ipatuman sang syudad umpisa Nobyembre 29. Suno kay Wilfredo Julingo, Action Officer sa Task Force Disiplina,
Luyag nila masiguro nga ginasunod sa publiko ang nagakaigo nga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno angot sa ginakabalakan nga paglaptas sang COVID-19 pandemic. Sa piyang nga bahin liwat naman nga nag-operate sa makapihan sa palibot sang syudad ang Task Force Disiplina bangod sa problema sang social distancing nga wala ginasunod sa mga customer kag wala man ginapatuman sa mga tagiya. Nagdubo na ang virus, doon nagsalig naman sila, doon sa isa kalamisa, doon nag-apat naman sila 5. Kaya again, nag-warning naman kami by next week, maso mangmulta na kami, medyo gaanta matlatanta. May warning, para nga daw di man maglayan nila buot. Sige nambalan sila namon nga ang ila pulungkuhan, dapat may marka nga X every other seat o kung may division. Kami malibot lang kami, tanaw kami sa mga patyo kung datuman ina nga mga sistema. I-check up po naman kami instruction, malasamon si Vice nga i-check ko naman na nga basit mala antes balatood magdagsa sila. Isipado naman na mo kasi balo ka naman batasan sa Pinoy kung hindi pwedeng uno antes na sila. Kanahon ka lang nga ma-observe yung health protocol. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Budlay no? Sa mga ilimnan kapihan sinumbali lang daw kalipatan na nga may mga social distancing kita nga ginapatuman. Morning lada kay Roberto Ducado, kay Manjo Arnijo, kag kay Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano ang kahilangan Responsable na pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tak? Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay. Mangingisdao nadakpan matapos nakuhaan sang armas lutang sa siyudad sa Cadiz. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, dakop ining isa iya ka kuan ho mangingisda na kuhaan sang armas luthang matapos nga maoy-maoy dira iya sa Lacson Villas Housing, Barangay Cadiz Viejo, siyudad sang Cadiz. Ang suspitsado dragin kilala sa kay Raymond Badoy, 35 anyos, kang nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Sa pag-imbestigar sa Cadiz PNP, ginreklamo ang suspitsado matapos nga nagasinggitan sa gwa sampuluyan ni Jomari Taiko kag nagapanghagyat sang away aksyon na Fred. Gali kay may ginasukbit ini siya nga armas luthang. Pagabot dito sang otoridad, naga-iskandalo gid ini siya, ate nakit-an gid sa hawak niya amo nga ginkuha sa iya. Sa sinimaterial action Fred, ining suspitsado preso na sa custodial facility sa Cadiz City PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan,
hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden! Aksyon na, Fred, nagkarambolang 5 ka mga salakyan sa aksidente nga nagluntad sa Dalad Montelibano, Purok Santa Fe, Barangay Granada kahapon inisang hapon. Sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Madjo Chris Ebuen ng mong traffic investigators ng Police Station No. 5, lunsay gikan sa nasidlangan padulong nakatundan nga bahin sang lugar isa ka SUV nga ginamaneho naman ni Eduardo Jimena, 63 anyos, na nabungguan ini sang nagasunod nga pick-up nga ginamaneho naman ni Vincent Joseph Villarino,
23 anyos, kag residente sang San Dionisio Subdivision, Barangay Granada sa Sininga Syudad. Bangod sang impact, nabungguan man sang SUV ang ginamaneho ni Jimena, ang ginasugata sininga minivan nga ginamaneho naman ni Lea Bisnar, 52 anyos, kag residente sang Barangay Estefania. Matapos mabungguan ang minivan, nagdiretso ang SUV sa nagapark nga jeep kag motorsiklo. So, pasalamat naman nga wala sang persona nga pilason sa nagluntad nga aksidente. Natalana naman nga mag-atubangay sa kapulisan ang matag-iya sa salakyan sa posible areglohanay. Sa sininga panahon, importante man ang ikayang lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve may bulong ka pa. Balita halin sa patrol, ang ka-action-action Eden Abosto. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Hindi ka mo kahadlok na magpa-swab testing. Si Presidente Rodrigo Duterte sa Davao, nagpa-swab siya. Kamo, medyo gaisol pa kamo, gaisol atras. Abe pa swab na. Paswab ganing presidente, no? Sa Davao. Hindi ka mo magkahadlok sa mga swab testing kay para ina sa inyo kayuhan, para sa inyo pamilya, para sa inyo palibot, subong man para gid sa imo kaugalingon. Kay may mga tao pa nga daw may kuting-kuting pa niya, hindi ka magpa-swab testing. Basi mag-positive ka. Di ko mag-positive ka nga hindi ka magpa-swab, disgrasya una sino ang imo pamilya. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo. So, Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.